hapon, yaring nagapanguna nga balita. Iloilo City nagapabilin sa General Community Quarantine tubtub Oktubre 31. Alkalde nagpagawa sang bago nga mga pagsulundan. Kag vaccine rollout nagapadayon sa syudad sang Iloilo. Nagapabili ng Iloilo City sa General Community Quarantine tubtub Oktubre 31. Kag bangod sa naganubo nga kaso sang COVID-19 sa syudad, nagpagwa ang alkalde sang bago nga pagsulundan ilabi na sa travel protocols para sa mga returning residents, returning OFW kag apor. Base sa Section 3 sang Executive Order No. 125-A sang lokal nga panguluhan, ang mga nanapors nga magapadulong sa syudad sang Iloilo gikan sa probinsya sang Negros ang kinahanglan nga magpresenta sang SPA system approval. Negative RT-PCR test result nga gin-issue hindi magdubo sa 72 ka oras antes ang travel date. Para naman sa mga fully vaccinated nanapor, sara nga makasumite sang electronic copy sang inyo vaccination card, vax certification gikan sa inyo city, municipal o kon provincial health office kag valid ID paagi sa SPA system. Hulaton ang verification gikan sa Iloilo City Government. Ang mga fully vaccinated authorized person outside residence kag transportasyon sa mga delivery cargos naman ang sara nga makapasa sang electronic copy sang ila vaccination card, issued vax certification gikan sa Department of Health pinaagi sa pagkuha sini sa vaxcert.doh.gov.ph kag valid ID. Samtang nagapabilin sa gihapon nga strikto kag wala ginapanugutan ang pagpasulod sa mga kabataan sa mga malls nga nagaedad 15 anyos panubo kag mga senior citizens nga nagaedad 65 anyos pasaka. Wala untat ang vaccination rollout sa syudad sang Iloilo. Kahapon nga adlaw, Oktubre 19, naka-record ang Iloilo Vax Team sang 932 ka mga Ilonggo nga nabakunan sang COVID-19 vaccine. Amat-amat man nga naganubo ang daily average COVID-19 cases sa Iloilo City. Sa record sang City Epidemiology and Surveillance Team Unit sa Oktubre 19, may 31 ka mga panibago nga COVID-19 cases sa syudad, lakip na diri ang duha ka returning residents. Samtang, sa Facebook page sang alkalde, ginpasalamatan sini ang mga nagdonar sa mga COVID-19 vaccines para sa syudad. Nakabato ng Iloilo City Government sang 30,000 doses nga AstraZeneca vaccine gikan kay Ricky Razon sang International Container Terminal Services Incorporated, kaupod si Federico Lopez ang Energy Development Corporation, kag 10,000 doses naman gikan sa ABS-CBN Corporation. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Lavala Patrol. Ako si Divine Singh.